Nakahibalo ko mo bala nga ang Riverside Medical Center hindi lang isa ka ospital. May madamo man ini nga mga outpatient pharmacy sa nagkalain-lain nga mga lokasyon sa sulod mismo kahag sagwa man sa ospital. Hindi nila luyag nga nagaginutok ang mga nagabinakal sa bulong sa isa lang ka lokasyon. Gani, ginbutang ini sa lain-lain nga mga areas. Hindi lang sa sulod mismo sa compound sa ilang ospital makita ng ilang pharmacy. Sa tabok sang CLMMRH nga emergency room, mayara man sila sang butika. We have six areas. Whereas we have our delivery pharmacy here in Amab Pharmacy, third floor pharmacy, MRCC pharmacy, and drive-thru pharmacy. And also we have nag-branch out kita isa sagwa in fronting Corazon Locsin sa exit Balasur is amo na siyang una butika. Under na siya gihapon ni Riverside. Luyag man abi nila nga makiter ang mga bumalakal gikan sa among ospital nga nagabiyahe papakato sa ilang location para lang mabakal sang bulong. We're aiming to cater also sa mga patients balang halindira nga gabakal di bulong sa amon nga mas madali ang ila, convenient sa ila. Mas mahapos and also especially nga tanan nga bulong isa may available sila. Especially sa mga IV, ampules na preparation. Sa Medical Arts Building pa lang, may masobra na sa isa kagatos ka mga clinics ang doktor. Ganit sa mga magagikan sa clinic sa mga doktor, may gina-offer sila nga PasaPoint booklet coupon. Kada bakal mo sang bulong, may ma-earn ka nga mga points kag sa mga puntos mo, may makuha ka nga premyo nga mga appliances. So, to cater, kag the same time, mabuligan man natin si pasyente, kag may perks man sila sa amon. So, we're providing them the PasaPoint booklet coupon, in which nga kung mag-purchase sila sa amon, diri sir, may ara na sila sang mga points. Nga, example, minimum of 1,000 purchase, stamp di sila namon, and there is may mga prices ni siya, nga mga appliances for them. Kag may special discount card man para sa hemodialysis patient kung mapuno ang ilang card. The hemodialysis patient namon, since na we're catering damo man ta hemodialysis patient, another assistance for them if they will buy medicines here sa aton. So may aras na discount namon nga 200 pesos kung mapuno maninila ang ila na nga discount na coupon sa ila bulong. Example, mabakal ka bisay mo nga mga maintenance meds, imo na nga mga after mo nga hemodialysis nga medication. So may points isa for every 500 naman ni siya, may ara na sila points. Kag para hindi mabudlayan ang pasyente o kung pamilya sa pasyente sa pagbakal sa bulong, may pa-delivery man. 2017 pa ininilagin siguran, kag sa minimum purchase mo nga 500 pesos, pwede nila ma-deliver ang imong bulong. Kag ini ang nagasakop sa mga areas sang Bacolod City plus Talisay kag Silay. Ang delivery namon, whole Bacolod, extended Talisay and Silay for 500 pesos only. Free delivery na siya. Free na? Yes. So as far as Talisay and Silay po? Yes, 8 a.m. until 7 p.m. And also, may ara kami gin-launch nga drive-thru. Ano pinaka-latest? Latest namon. So, ang gwa namon, i-link na siya namon after 7 o'clock. So, ang gwa namon, ma-pick up na lang si customer kung gusto niya nga. Ang gwa namon, sir, is we're planning to have it, ang delivery services namon, mahimo siya namon, ang amon nga, kumbaga, amon hotline will be 24 hours. Then, ang up to 7 down to 12 midnight until dawn, ma-pick up lang sila through sa pharmacy delivery na. Oo. Kung gusto mo ya magbakal sa bulong pero hindi mo na gusto pa magpanaog sa imong salakyan kay may ginadalian ka, may pa-drive-thru man sila. Ini ang pinaka-latest nila nga serbisyo para mapahapos ang proseso sa pagbakal sang bulong. Tapos, some customers pick up na lang siya. Yes. So, ang gwa na niya, mapabook na sila sa delivery, then, ikwaon lang nila sa drive-thru. Or after 5 o'clock, 6 o'clock, na naka-cut off na kami, ga-call na sila. May another hotline kami for the drive-thru pharmacy. Drive-thru naman. Oo, nga ma-call na sila, then i-pick up ng nila ang bulong. Kag ang tanan nga mga klase sang programa sa gobyerno gina-cater Manila halin sa PCSO, DSWD kag backchip ginatingwaan nila nga maserbisyuhan. All government agencies man nga subsidy para man sa pasyente namon.
We have PCSO, OVPs, mga backship na kay Mayor Alvi, tanan nga mga DSWD, and tanan nga mga government-funded nga mga programs, ginatinguhaan, ni Riverside, i-cater sa amon nga mga patient. Kag pati mga specialized medicines, sarang man mabakal diri sa Riverside. Riverside Pharmacy, dako gidya ang edge sa iban. It's because limited ang iban nga bulong sa ila nga pharmacy. Whereas here sa Riverside, we're catering inpatient pharmacy who is may na-confine, and here also sa outpatient. And also, mayroon kami mga special meds just like sa mga cancer medicines, mga iban nga mga specialized meds sir, nga sa specialized man sa mga sakit bala, in which nga since nga we're hospital, may ara kami, complete kami than other nga pharmacy. Ma-regulated ka man, mga prescription drug, mga any special ailments, pwede na namon ma-cater ang mga bulong nila. And also, due man siguro, may mga bulong kami nga barato compare sa other amo na siya. Gani ko nang ginapangita mo bulong nga barato, madasig nga serbisyo kag masaligan ninyo diri na sa Riverside Pharmacy.